Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw, Biyernes, Pizza 10 na, bulan sa Hulyo, tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter, entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Barangay Minuyan, Murcia, gin-downgrade sa Modified General Community Quarantine. City Legal Officer Bayatan ginakabig black propaganda ang ginpasaka nga kaso bato kay Mayor Bing kag 5 pa nga iban angot sa paghatag sang food packs. Balita National. Isyu naton karon nga aga. Ginpangabay ni Senador Serwin Gatchalian ang gobyerno hanason kagimuon contact tracer ang K-12 nga mga graduado. Suno kay Gatchalian, kung mahimo ini mapadasig ang pagpangita sa mga posible nakaangkon sang COVID-19 kag mahatagan sang trabaho ang mga kabataan. Dugang pa ni Gatchalian, apisar nga kinanglan may ihibalo sa medisina o kung medical field ang contract tracer, pwede man ipaidalom sa training ang K-12 nga mga graduado kaangay dito sa Estados Unidos nga nagakuha sang contract tracers hindi man graduado sa kolehiyo. Base sa datos sang Philippine Statistics Authority, sa tung Abril, nagsaka sa 25.3% ang mga kabataan nga wala sang trabaho, humalin sa 16% nagligad nga Enero. Ang Pilipinas may ara 54,183 ka mga contract tracer. Maayo man ni, mas timbrano nga makakita trabaho ang kabataan. Para nga hindi madugangan bla, ang wala trabaho samtang gasaka ang problema sang kaibulon, kagutumon, kawalay trabaho ang pila naton ka mga kauturan, triningon tana ang kabataan nga magtrabaho. Hasta mintras kung makatrabaho sila, mabatyagan nila nga kung nagatrabaho ka, ga-enjoy ka na, may income ka pa. Maayo ini. Nga panugyan ni Senador Serwin Gatchalian, kung gamito naton ang kabataan mas temprano para ini sila. Mangin maayo nga ginikanan, maayo nga pumuluyo sa Pilipinas, buwas damlag. Namigi man ang kabataan triningon trabaho mas temprano pa. Enjoy ang kabataan ni, enjoy man ginikanan, ngang ilagin pa eskwela, natagaan trabaho, naka-income pa, tag nakabulig pa. Sining karong problemang pandemic ka sa bilog nga kalibutan, labi na gid dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45 na morning anay. Sa aton mga plantador, gamay it dalagko, mayo nga panugyan, pamati ka mo, agod sangkad ka magdako ang inyo produksyon sa tubo. Kinanglan magpili kamo sang baridad nga may mataas nga padubason. Siguruha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo. Kasulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Di garantisado kag dalagko ang puno, dugay magpalay ang paggalagtom sang tubo. Unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton tungod ang unique nga abono may nitrogen para patambok,
may posporos para pagipi kag pagdalag ko sang puno, putas para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang anom kabag nga unique complete fertilizer kag duha kabag sang urea antes magsira. Ini magaresulta sang mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainoswagon nga panubason. Ang unique complete fertilizer sarang ninyo mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa duga nga kasayuran, makigangot lang kamo kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasumbanwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa... Philippine Standard Time, las 4:53 na morning. Kamusta ang Dakbanwa sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental? Porte ang panglipak kagabi, no? Porting bukbo sang ulan na ang aton sini mga mangungumaga enjoy gid samtang gatupa ang ulan. Kabay pa nga wala lang sa disgrasya sa tong porte nga pagpangilat kagabi kag pagpanaguob. Kamusta na ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang probinsyano? Mga balita sa sulod sa 24 oras. Kamusta mga merkado? Basa pa ang aton mga dalanon. Kamusta ang inabot-abot it pangumpra sa mga merkado karon nga kagahon? Aber, tukion tang aton patrol, nagalagulad na sila dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Ginaman subong ang patrol kay Biyernes ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning! Good morning, Action Fred. Gag sa tanan naton nga mga ka-action, kamusta kay tido mahimbing gid ang tulog, Action Fred, no. Kaya puwerte ang ulan kagabi, syempre bugnaw manayanayang panahon ng huyop sang hangin. Tipid kuno, Action Fred, sa kuryente kagabi kay wala labot yung brown out. Tipid sa kuryente nga pretiklawig sa brown out. Damo kita, Action Fred, nagareklamo man kagabi sa aton Facebook page kung ano ang natabo kay damo, Action Fred, no, nga areas diri sa syudad sang Bacolod ang naka-eksperyensya sang tuman kalawig nga brownout, especially, Action Fred, sa mga sa north side, Action Fred, no, may iba nito 2 ka oras, 3 ka oras. Ang iban wala makatulog gid mayo kay nagahulat man sang pagbalik sang kuryente, pero ang iba nakatulog lang man, Action Fred, ayo na mutong bulig bala sang ulan kay nagbulubugnaw ang panahon. Pero may iba naman yang nagakuob man sa ila sini nga mga habol, mangod puwerte man ang daguob kag kilat, Action Fred, no. Do nakibutang tanan kung anong nagalinigumba kay dugay wala, Action Fred, nga amoy na may mga experiences kita sa mga duob kag kilat kay gulpihanay lang to. Given nga sang ulo adlaw na, Action Fred,
puwerte kayo ang init man. Kaya mo nang hambal nila kung no, nagsugat anay naman ang init kaya nagbuang bugnaw. Most probably mo inang rason kung nga puwerte yung daguob kag ang kilat kagabi. Dumay naga-bowling iya sa kalangitan. Pero anyways, Action Friend, ang mga nalabian tadi nga mga mayor nga dalanon sa palibot sa syudad sa Bacolod, medyo malamala naman ang dalan. Kaya wala man gid naglawig, posibleng ulan, hindi naman mahambal gid bangod nga tinagtulog man ta kagabi. Pero anyway, Section Fred, importante daw wala man sa may mga reported nga cases and incidents with regards Action Fred sa ulan, kilat kag daguob nga nagluntad kagabi. Action subungad lang Julio Jess sa aton mga ka-action nga padayon nagapamangkot subong adlaw epektibo na based man sa matos ang DILG Action Fred nga ipatuman o kung pahanugutan ang backride Action Fred diri sa aton, although ligad to palamangkutanon ina pamo man sa gihapon sa mga nagaangkas Action Fred, pero subong iya July 10 ginpanugutan na makaangkas. Importante lang Action Fred ang mag-asawa, mag-live-in partner, kag magnubyahanay nga ga-star connection Fred sa isa ka balay. Magnubyahanay pwede? Magnubyahanay connection Fred pwede basta isa lang ka balay na istarap kaya dugwa to live-in partner man gyapon eh. Nubyahanay ba na isa ka balay? Oo. Hindi mo? Amo na ambal nila Action Fred, pero tikong amigo kag amigo hindi pa iway lang danay, pamuyok lang kamo danay. Pero tiyan mo na pamangkot, like for example sa mga live-in partner abe, ang kinanlan lang sa DILG requirement Action the pruweba nga nag-star sila sa isa ka balay. Pwede naguro posibleng mga mailing na bala Action Fred nga mga envelope da abe or mga proof of billing nga may pangalan ninyo do ang iban nga nagasinulugan na ipa nga para pamatudaan nga mag-asawa sila bitbito nila ang picture frame nga may ara nga nagapakita picture balasang ginkasal sila damo gid na balaan ang Pinoy. Pero amo na Action Fred, amo nang pamangkot man sang iban kay July 10 subong July 15 natala na ang matapos ang modified general community quarantine or wala kita kabalo kung ano matapos anong quarantine mode matapos sila. Pero may 5 days Action Fred nga ginhatag para at least wala question nga naga-backride o kung nagaangkasanay man ang mga pila ka persona sa bugos diri nga Pilipinas. Kag Action Fred, good news kay amo ning feeling Action Fred no kay since then bala nagasubaybay kita kumbaga sa COVID-19 cases sa bugos nga kalibutan, pero kahapon wala sang na-record nga napatay sa COVID-19 kahapon adlaw base sa ginpagawa nga record sang DOH. Ang Pilipinas ang may ara lang Action Fred sang 1,395 kabag-o nga kaso. Rason nga sa karon 51,754 ang COVID-19 cases sa Pilipinas kag sa nasambit nga record 37,627 lang dira ang active cases. Kag may ara sang 225 nga naka-recover kag wala Action Fred sang may na-record nga napatay sa bugos nga sa bugos nga Pilipinas. Pero diri sa Negros Occidental kahapon lastly Action Fred, may 14 kabag-o nga COVID-19 cases nga na-record sa Negros Occidental. Ini ang lunsay mga locally stranded individuals o kun LSIs nga base man sa DOH case bulletin number 105. Base sa datos, duha ka Negrense LSIs nga nagpositibo ang gikan sa syudad sang Bago, 3 gikan sa Banwa sang Binalbagan, 1 gikan sa Banwa sang Hinubaan, 4 gikan sa syudad sang Himamaylan, 1 residente sa syudad sang Victorias, 2 sa syudad sa Escalante kag 1 gikan naman sa Banwa sang Tuboso. Nagpositibo man Action Fred sa virus ang isa ka 22 anyos nga babae nga LSI gikan sa Iloilo City. Gina-report sa DOH nga 6 ang bag-o nga naka-recover sa masakit sa Region 6, lakip na ang 3 ka Negrense LSI. Sa karon Action Fred, may 427 ka COVID-19 cases ang na-record sa Rayon 6. 257 diri ang active cases, 159 ang naka-recover kag nagapabilin sa 11 man ang napatay.
Action Fred, para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DDX 500 sa kada adlaw. Kaya ang DDX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa atong dugo kag atay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants mangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit. Mag-DDX 500 capsule sa kada adlaw. Mas namin ni parisan sa pag-inom sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C nag-edukar, nagabalanse ka, nagapabakod sa aton immune system, inatap na mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kay iman pa nga balatian. Ang Mighty C alkaline nga vitamin C, manami minini nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyong nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na ang mga balita na tipo ni Aksyon Eden Aboso sa patrol. Area ho, Biyernes subong, padayon ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa aga karon, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Pamasyar ka mo dira, komportable matinlo ang Life Extension Clinic, sigurado maserbisyuhan kamo. Ini magkalipata, bakal kamo sila produkto. Isa ini sang makatapna ka makapugong sa COVID-19 nga balatian, ining Life Extension Vitamin D3. Kaya ini rekomendado gid sa mga medical doctor. Hindi magrekomendar ang mga medical doctor kung hindi maayong produkto. Sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag dipinsahan niya nga aton lawas sa posible pagsulod pa sang mga pamalatian. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal naton sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1-meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat,
Kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usap. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple. Ginpalayag ni Presidente siling ni Duterte, wala kamo dapat kabalakan kung hindi ikaw terorista. Ambot silingon ang anti-terror bill nagasinto lamang sa mga terorista. Kaya kadamo subong sang pila ka mga petisyon, pila ka mga pagpamlagbag nga dapat ibasura, ining makalalit suno sa ila, kag kadelikado basi abusuhan ang anti-terror bill nga nangin layina. Kahapon, siling ni Senador Ping Lacson, damo ang nagakabalaka nga pwede abusahan human rights abuse matapos naginpirmahan na ang anti-terrorism bill. Siling ni Senador Ping Lacson, si Presidente Duterte wala gani isang otoridad mo nga ideklarar ang komunista nga grupo bilang terorista nga organisasyon. Siling ni Ping Lacson ang iya statement ni Presidente Rodrigo Duterte, iya na iya kaugalingon kag personal nga opinyon kag hindi opisyal nga deklarasyon. Damo pa ni agyan niya. Imbes nga antis ka, magdeklarar sa kagrupo nga terorista. Ang Amerika sa una, gideklarar gani ang mga MPA nga terorista mo. Amo ng rason nga ang pila ka mga grupong komunista dito sa iban nga kapungsuran, kabudlay magpanglugayawan kay basi pusasan ka bala. Kung mag-abot ka sa Estados Unidos, kay gindeklarar ka nga terorista. Tisiling ni Senador Ping Lacson, wala otoridad ang presidente.
Iniya, kung magsiling siya nga ang New People's Army terorista, iya ina personal nga opinyon kag hindi opisyal nga deklarasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10. Dugangan ta ang mga isyu kag mga balita, pasudlon tanay ang 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
ngayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded Brown out dire, brown out dito. Ang siniko, galibog ulo, kosti mo. Jutay nga taliti, jutay nga ulan, brown out dayon. Pero may problema ini sila, nga tubangon, kay nanawagan si Senador Serwin Gatchalian nga dapat papanaugan penalidad ang mga electric nga kooperatiba. Bangod, nagadulot sila sang dugang nga pag-antos sa konsumidor. Sa anom ka mga kooperatiba, dalasa ang siniko. Nga suno sa report, wala ini magtuman sa mando sang ERC nga dapat ipaiway ang pagsukot sa Universal Environmental Charges kag feed-in tariff allowance. Isa ini kaklaro nga paglapas sa mando sang ERC. Pero monitor kita kahapon, siling sang presidente sang Sinico, si Dwight Carbon, nyati kon may aragin man mando ang ERC, iripanda ang mga konsumidor. Ang ripandi wala pa ni siguro, kay matiiban mo lang ina sa inyo sining billing. Ang billing nga di maintindihan man kung ano kadako, do hindi maintindihan porte tag 3 kapilo ang saka ya. Ti amo mangyapon gwa ya. Nga kabalo ka nga giniban na gin refund na sa billing mo nung ka. Ay porte ho.
Hindi ka magdayaw, mamuyayaw ka ni sa, ay ano nga klase ni, suktanay. Kapid nila sang basiwa, amo-amo na sila. Hindi maintindihan ang pagpanukot ka pinagusto lang. Sa amon nanto, sinukot nila 9,000 mo. Ang gaista, 3 tao. Lengsang gaista sa balay niya, kami may swimming pool 9,000 ang sukot. Bati ko daw, ginisla nila. Daw, pinalagpat nga sumaw. Amo na karon ang ginareklamo sa mga konsumidor. Kinanglan ipadalo na ni nga problema sa opisina sa presidente. Kag presidente mamatod na grabe niya nga pag-antos sa pamuluyo amo na ning agunto ta sa COVID-19 dugangan pa sang hindi amo nga mga sinuktanay. Por Dios por santo, wala gid kaluoy. Kag hindi pa maintindihan, hindi man mapatag sa pamuluyo, kaya hindi sila kaintindi sa sumada. Sumada dito. Ay, oo, ang konsumidor, lukdo ka lang ang lukdo. Wala ka mahimo mo. Suktanay, dasig, kundi ka magbayad, utdan ka. Pero ang viral mo, do, hindi maintindihan kung paano ginsuma, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:25.
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by United Home, ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vaporub. Ginhawa sa 6 na sentumas ng ubo at sipon. Ari ho, mayo nga panugyan para sa aton mga kauturan kung may kapan kamo nga bukol sa lawas. Abyan hindi pagpadugaya. Basi mangin malignan na ang iban sa babae bla sa liog niyo, goiteri na siya, gadako kalaw ay tulukon, mga bukol sa baga, tumor. Ti sa una, opirada yon. Ang pagpaopira okay gid. Kung galing amula na, may agi, may pilas, may pinalian, pero may ara kita ipakilala sa inyo, number 1 nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Amo ini ang Santon Plus Herbal Capsule. Naaprobahan na, may mga testimonya na nga maayo ini siya. Number 1 nga magpakopos sa bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Kag ari pagid, kung ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, mas mabakod pagid. Kay ang Mighty C nga alkaline nga vitamin C, nagahatag proteksyon sa atong lawas, batok sa pamalatian, hindi kadali-dali. Tapi kan trangkaso, ubos, nilanat, alergy, kag iban pa nga balatian. Labinigid ang COVID-19. Sumayong kombinasyon sang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Kay wala ni sila gabulag, gaupod pirmi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na ninyo paagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:27. Dugangan ta mga balita pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe.
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Diri kita, balita naton sa City Hall, City Legal Officer Bayatan, ginakabig black propaganda ang ginpasaka nga kaso batok kay Mayor Bing Leonardia kag 5 kaiban pa angot sa pagpanagtag sang food packs. Balita City Hall. Detalye sini. Upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong action, Fred, ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan nga ginakabig sini nga black propaganda ang kaso administratibo nga gin-file sa negosyante nga si Tony Wong kag media man si Edgar Cadagata bato kay Mayor Bing Leonardia kag 5 pa ka mga empleyado sa Bacolod City angot sa ginaligar maanomaliya nga pagpanagtag sang ayuda o kon food packs sadtong enhanced community quarantine. Ang kaso action, Fred, ang gin-file sa mga complainant sa Office of the Ombudsman, inibatok kay Leonardia, DSSD Head, Pasitatero Executive Assistant Jose Maria Vargas, Danilyn Magallanes, April Rose Murada, kag Francis Aranez. Suno kay Wong Action, Fred, base sa ilan nakuha nga dokumento, 31 million pesos ang disbursement voucher nga na-release, pero ginaligar 10 million pesos gid lamang ang nabakala nga mga relief goods o kung may overprice nga kapin 20 milyones pesos. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Bayatan Action, Fred, nga wala sang basihan kag speculative ang ginpasaka nga kaso. Ginpatahag sa mga abogado nga mayara man sila sa mga dokumento nga nakahanda nga nagapamatuod nga insakto ang pagbakal sa ayuda nga ginhatag sa mga tawo. Gintawag Action, Fred, ni Bayatan ang mga tagreklamo nga disgruntled supplier nga amo ini sila nag-claim nga mayara pa sila sang sulokton nga kapin 3 milyones sa syudad angot sa deliver nga construction materials sang tinalikdana nga administrasyon. We always
rest assured na ang pundo sini tuning COVID-19 state of public health emergency, these are properly expended or spent for in an orderly manner. Nabatian si City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Kang sa mga kaaksyon nato ni Indigate magkalipat ka maginom sang Santon Plus Gold. Halungan nato ng aton ikaayong lawas sagod malikawan na mga masakit dapat epektibo nga food supplementa ang aton ginainom. Rekomendado mga kaaksyon ang Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, margoso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa mga may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa health problems. Santon Plus Gold sigurado nga safe kag epektibo. Mabakal sa mga butika. Kag syempre start your day right pagi sa pag-inom sang pinaka-healthy nga kape. Ini ang Life Extension Coffee Mix. Ini ang pinakauna nga kape mga kaaksyon nga mayara sang vitamin D3. Gina-recommend sang DOH ang vitamin D3 bangod makabulig ini sa badamong nga balatian kang isang cancer, nagabatot sa mga infections, nagapanubos sang blood pressure kag nagapabulig man pabakod sang aton immune system. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakal sa Life Extension Clinic sa GA7 Building Lacson City, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36. Sa kaay kaso naman, no? Ay porte ang arangkada kay Mayor Bing Leonardia. Birthday subong ni Mayor mo? Ni Mayor Bing? Pitsa G subong, no? Oo. Birthday subong si Mayor Bing Leonardia. Happy birthday da Mayor, ah. Ari naman, no, ang mga amigo mo, napasaka. Napasaka naman kaso. Las 5:37, mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon, Lontanay ang 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Respond
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ita ho, Barangay Minuyan, Murcia, gin-downgrade ko no sa Modified General Community Quarantine. Balita Kapitolyo. Detalye upon action, Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. Naga-issue sa nga panibag-ong executive order si Murcia Municipal Mayor Jerry Rojas. Executive Order number 78 series of 2020 mando ini nga naga-repeal sa Executive Order 77 kag naga-amendar sa Executive Order 76 ang ginatuwag nga EO nagapaidalom sa Barangay Minuyan sa Enhanced Community Quarantine kag pagpaidaloman sa purok new site sang among nga barangay sa Extreme Enhanced Community Quarantine. Ang bag-ong mando sang alkalde naga-downgrade ako nagapanubo sa community quarantine sa Barangay Minuyan halin sa Enhanced papanaog sa Modified General Community Quarantine. Ini matapos nga ang tanan nga mga tawo nga naka-close contact sang COVID positive nga taga Barangay Minuyan purok new site ang nag-negatibo sa RT-PCR test. Pero ang Extreme Enhanced Community Quarantine ang sa gihapon gina-implementar sa purok new site nga muning lugar sang nagpositibo sa COVID-19. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ako po Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette,
Sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. Philippine Standard Time, las 5:52, Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sini, nagabulig tinlo, pabakod nagabalansi sa sistema sa aton lawas. Ang 7 kasangkap gitingob sa isa ka kapsula, amo ni siya ang Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sa Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyong blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ka vitamina, suplayan niya. Kung kulang ka potassium, calcium, magnesium, zinc, vitamin A, C, kag B, dugangan niya. Amo nang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado ini sa Food and Drug Administration. Mabakal ninyo salos tanan nga butika malapit sa inyong lugar. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Pato. Dan kita ni Action Eden Aboso. Action Eden. Daligid lang nga. Masaylo kita, special communication. Action Eden. Aksyon na Fred Pilason ng isa ka mananagat matapos maluthangan sang isa ka pulis samtang nagapatigan sang Seaborne Patrol sa baybayon nga sakop sa Banwa sang Ibi Magalona, probinsya sang Negros Occidental kahapon ini sang aga Action Fred. Ang Pilason ang ginkilala kay Bonifacio Diamante, 43 anyos, sa Barangay 6A, siyudad sang Victorias. Sino sa hepe sang Ibi Magalona PNP nga si Captain Wilfredo Benoman Jr. Masami Action Fred nga nagaupod sa bantay dagat sa Banwa sang Ibi Magalona ang kapulisan sa pagpatigayon man sang seawater territory operation may angot sa anti-illegal fishing. Ti mga takta alas 5:40 sang kagahon kahapon sang naaktuhan sang bantay dagat nga illegal nga nagapanagat ang 4 ka mga persona sa baybayon sang Ibi Magalona kag inimbitar ang mga in-action Fred nga mag-upod sa otoridad. Nakasakay na sa sakayan pandagat sa mga otoridad ang kapitan sang motorbangka nga wala pa ginhingadlan apang nagpalagyo naman ang mga kaupdanan siniti. Ang ginimo Action Fred ginlagas sa mga otoridad ang motorbangka nga padulong syudad sang Victoria sang hinali na lang nga nakabati sang lupok ang pulis rason nga kun nga ini ang nagbalos man sang luthang. Ang pulis ang wala pa ginhingadlan ni Benoman samtang nagapatayon pa ang investigasyon kag nakabaton man sang report si Benoman nga isa sa mga mananagat nga nagpalagyo ang nakaangkon sang pila sa mata
kagindala sa Ikaayong Lawas Foundation Hospital sa siyudad sang Victorias para naman sa iya sininga pagbulong. Nagpanugyan si Benuman sa publiko ilabi na sa mga mananagat nga likawan ang illegal nga panagat agud nga hindi pagdakpon sa mga otoridad kag oras nga mitahan sa estasyon sang pulis hindi na magbato sa mga kapulisan o kun magpalagyo agud malikawan ang natabo man kaangay kay sa biktima. Action Fred. Samtang diri sa syudad sang Bacolod, 66 naman ang nagkaladakpan bangod man sa paglapas. Action Fred sa wala pagsuksok sa face mask, subong man sa mga nagkaladakpan bangod sa curfew. 5 ang nagkaladakpan sa police station number 1, 4 sa police station 2, 8 sa police station number 4, 19 sa police station number 6, kag 30 naman sa police station number 7. Sa aton mga kaaksyon, nakaibalo kamo nga ti sa sininga panahon, importante ang Ikaayong Lawas. Agad malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santon Plus Gold, kaya Santon Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na. Magon mayara ini sa extracted nga mangosteen, malunggay, amargos ug garlic kag spirulina, amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo o hypertension, pagpalang hubag bukol kag iban pa. Mag-inom sa Santon Plus Gold, mabaka lang sa mga butika. Kag sa aton nga pagpangape, ang Santon Plus Coffee Mix aton ginarekomendar sa inyo. Kay ang Santon Plus Coffee Mix, himo ini siya sa sunstone, soya kag malunggay. Nagabulig sa pagpanubo sa bad cholesterol, nagatinlo pa sa aton colon o kontinay, mahapos pagpagwa sang higko sa aton lawas, likaw kita sa colon cancer. Sa aton nga kape, diri kita sa healthy, Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Balitalin sa patrol ang kaaksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo.
na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!